88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kaalagad, nakapoy ka na bala? O kung ba sinasubuan ka na? Hindi magkabala ka, normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway, agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga ikaayong lawas. Ikaduwa, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan ukon kamustahon ang pamilya ukon abyan. Inibangod laindid ang pamatsyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatsyagan. Pangatlo, magguha kang maglakat-lakat. Bisan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatsyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi, agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw, isa ka panibago nga panugod. Gani, tatapon na ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad. Sa kakapoy ukon kasubo, Masami nga may paglaom, magpahuway Pilipinas! On the radio, Spirit FM. CNN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, punto alas 7 sa aga. Desde aquí de TXTPAM, Tapuangan. Magandang umaga, Ariel. Maayong aga, Pilipinas. Good morning, Father Francis at kasamang Ariel. Salamat, Ariel and Father Francis. Yung mahay na daw po sa Itugabos. Maayong buntag Dumaguete City. Maayong buntag Negros Oriental. Maayong buntag Pilipinas. Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Maayat-ayat na aga, probinsya. Antige. Para sa komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Spirit Morning Balita. Live gikan sa Spirit FM Broadcast Center para sa pagdulong sa matungtuod nga pag-alagad kag pagserbisyo. Alagad may Durias. Sa Spirit Morning Balita. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong aga mga kaalagad. Good morning sa tanan naton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends nga nakatutok na sa aton sa 16 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas, kag sa 71 tanan ka mga parokya kag mission station sa bugos nga arkidiocese sang Capiz. Nagapalabot kita sang pagtamyaw sa tanan naton nga mga kauturan nga kutob malabutan sang aton nga pagpangalagad. Ilabi na sa mga kahilapit naton nga mga kaprobinsyahanan, ang probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan kag probinsya sang Masbate.
Siyempre nagapalabot man kita sang pagtamyaw sang maayong aga sa tanan naton nga mga kauturan aton mga suki nga mga tagpalamati ilabi na diri sa Teodoro Arsenas Trade Center sa mga talipapa diri sa syudad sang Roxas kag sa bugos nga Capiz. Ang may mga commercial establishments nga nagapamati nagatutok kag nagasubaybay sa mga programa sang 88.1 Spirit FM Roxas. Good morning mga kaalaga. Ginatamyo man naton sang maayong aga ang aton tanan nga mga tricycle drivers, jeepney drivers, mga truck drivers naton, kag subong man ang mga drivers naton nga may mga pribado nga mga salakyan nga kaupod kita sa pagbiyahe sa kada adlaw. Good morning kag halong mga kaalagad. Sa aton mga tagpalamati dira sa ilang nga mga panimalay nga nagapamati na subong nga mga tinion samtang nagapamahaw, nagapreparar sang pamahaw para sa mga kabataan. Ang may mga sunod sa opisina, nagapulo pangapi kag nagapamati diri sa aton nga programa. Good morning mga kaalagad. Nagapangalagad na ang programa Spirit Morning Balita para sa pagdulong sa inyo sang mga mainit nga balita subong nga adlaw. Live kita mga kaalagad sa aton official Facebook page nga 88.1 Spirit FM Roxas. Subong man sa aton YouTube account kag syempre mabatian ninyo ako live sa lilisuan sang inyo mga radyo sa 88.1 FM band. Subong adlaw sang Lunes, Setyembre 22, 2025. Kag sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Roxas, ini ang radyo sang Arkidiocese sang Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako ang inyo tagpalayag ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Spirit Morning Balita. Ano balabanwa mga balita nga aton paghatagan sang nagakiigo nga pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad. Yari na nga aton nga mga headlines. Sa balita nasyonal, linibo ka mga individual nagwa sa mga dalanon sa pagprotesta batok sa korupsyon. Samtang 72 arestado bangod sa mga bayolente nga buhat sa September 21 protest suno sa Manila Police. Sa dugang nga balita sa mga balita sa Western Visayas, balitang regional, pila ka mga sektor sa Iloilo nagupod sa Setyembre 21 nga protesta. Samtang Antique Emergency Operations Center ginpata sa Blue Alert samtang nagahilapit ang bagyo nga Nando. Mga balita diri sa syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Duga nga mga proyekto sa infrastruktura ginlunsyar sa banwasang maayon. Samtang DOST naglunsyar sang iHub Capiz agud nga mapasanyog ang inobasyon sa probinsya. Para naman sa itong nga balitang sports, EJ Obiena nagpakita sang talento kag nagpanguna sa atletang Ayala World Pole Vault Challenge. Balitang showbiz, Angel Oxin nagpabatsyag matapos ang madugay nga social media hiatus. Nagpabutsyag sang kaakig batok sa korupsyon. Kag sa aton balitang Veritas, Cardinal David naghinyo sang padayon nga mga protesta batok sa korupsyon. Nabatian mga kalagad ang aton nga mga headlines. Bantayan ninyo sa hindi madugay ang detalye sa aton ginpanglinyada nga mga balita. Sa sininga tinion ni Balon Tadane ang pinakaulihi nga update tuhoy sa lakat sang panahon kag tuhoy sa bagyo nga Nando diri sa aton nga Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Para sa aton Spirit Weather Update mga kaalagad, yaring report sa DOST Pag-asa nga gin-issue kagaina alas 4 sang aga subong adlaw September 22, 2025. Sa ginabantayan nga bagyong Nando, alas 3 kagaina sang aga mga kaalagad ang sentro ko ng mata sang super typhoon nga Nando ang nakitaan base sa mga available nga data yara sa 265 km east sang Kalayaan, Cagayan. Mayara ini sang maximum sustained winds nga nagalabot sa 205 km kada oras malapit sa sentro kag pamadlos nga nagalabot sa 250 km kada oras. Nagahulag ini mga kaalagad west and northwestward sa 20 km kada oras. Samtang magluwas sa super bagyo nga si Nando, padayon nga nag-aapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao ang southwest monsoon ko ng hanging habagat.
Sandig sa pinakaulihing tropical cyclone advisory o bulletin sang DOSC Pag-asa ang mga kasarangan tubtub sa dako nga mga epekto gikan sa mga mabaskog nga hangin ang posible nga mabatyagan sa sulod sang mga lugar sa idalom sang wind signal number 3. Samtang ang mga magagmay tubtub kasarangan nga mga epekto gikan sa mga babaskog nga hangin ang posible naman nga mabatyagan o kung maeksperiensyahan sa idalom sa mga lugar nga wind signal number 2. Samtang gamayo kondutan nga epekto para sa mga gikan sa mga babaskog nga hangin ang posible naman nga maeksperiensyahan sa sulod sang mga lugar nga ginpaidalom sa wind signal number 3. Ang pinakamataas mga kalagad nga wind signal nga mahimo ipataas sa bugos nga pungsod o kung sa pila ka mga bahin sang pungsod bangod sa super bagyo nga Nando magalabot sa wind signal number 5. Samtang isa naman ka gale warning nga nagaepekto sa seaboard sa northern Luzon kag eastern seaboard sang central Luzon ang ginpataas ang Pag-asa. Mayara sang mataas nga risgo sang makatalagam sa kabuhi nga storm surges sa mga peak heights nga sa masobra 3 meters sa sulod sang 24 oras sa Manubo ukon exposed coastal localities sang Batanes, Cagayan, lakip ng Babuyan Islands, Ilocos Norte kag Ilocos Sur. Ginalauman naman na magagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga Nando buwas nga adlaw alas 8 sa aga. Samtang ang mga lugar nga yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3 sa Luzon mga kaalagad ang Batanes, Babuyan Islands, northern kag central portions sang Cagayan, northern kag central portions sang Apayao kag northern portions sang Ilocos. Samtang signal number 2 naman ang nabilin nga bahin sang Cagayan, northern kag central portions sang Apayao, Abra, Kalinga, eastern kag central sections sang Mountain Province, eastern portion sang Ifugao, the rest sang Ilocos Norte kag northern portion sang Ilocos Sur. Samtang yara sa signal number 1 ang nabilin nga bahin sang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nabilin nga bahin sang Mountain Province, the rest of Ifugao, Benguet, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales kag northern portion sang Quezon, kaupod na ang Polillo Islands. Samtang sa iban nga bahin mga kaalagad, magadala naman sa mga ulan nga panahon na tugas sang southwest monsoon sa Metro Manila, Mimaropa, Bataan kag nabiling nga bahin sang Calabarzon. Samtang sa Bicol Region, Western Visayas kag Zamboanga Peninsula, lauman na maginalumon nga kalangitan nga miyara sang lapta-lapta nga mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob tugang mga kaalagad sang southwest monsoon. Sa nabilin nga bahin sang pungsod, lauman ang partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers kag thunderstorms tugas sa gihapon mga kaalagad sang hanging habagat. Sa aton nga temperatura, maximum temperature 30.9 degrees Celsius nga mabatsagan naton alauna 30 karon sa hapon. Minimum temperature 24 degrees Celsius nga nabatsagan naton alas 6 kagaina sang aga. Nagbutlak si haring adlaw alas 5:45 kag magatunod ani mga kaalagad alas 5:52 karon sa hapon. Para naman sa regional forecast mga kaalagad diri sa probinsya sang Capiz, lauman ang maginalumon nga kalangitan nga may mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob. Aton nga minimum temperature 25 degrees Celsius, maximum temperature 30 degrees Celsius. Aton nga hangin mangin mabaskog mga kaalagad kag lauman man ang mabaskog nga mga balod. Diri naman sa weather forecast sa syudad sang Rojas mga kaalagad, mataas ang tsansa sang pag-ulan sa bilog nga adlaw mga kaalagad. Lauman ang 20 to 59% chances of rain subong nga adlaw. Lauman man ang maulanon nga panahon karon sa gabi. Nabatian mga kaalagad ang aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Oras naton mga kaalagad, 12 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa aga. Bantayan na sa akon nga pagbalik ang detalye sa aton ginpanglinyada nga mga balita. Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos ining mga malipot kag importante nga mga pahanumdom. Standby. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon,
entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo. Kami ang makaupod ninyo. Masgin pabaskog, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Alagad, nakahibalo ka balang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Panundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nag-aalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:17 sa aga. Ang ininga time check ang buylog nga ginadulong sa inyo sang JP Orleans Realty Development Corporation. Kag mabalita nga inyo mabatian, ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Lawaan Petron Superstation. Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad May Durias. Kag para sa detalye sang aton nga mga balita sa Balita National.
Libo ka mga Pilipino ang nagmarcha sa Manila kahapon sang Domingo agud ipabutyag ang ila kaakig sa isa ka nagapadayon nga korupsyon nga nagadalahig sa mga peke nga mga proyekto sa pagkontrol sa baha nga ginapatihan nga nagbili sa mga nagbayad sang buwis sang binilyon ka pesos. Apang isa ka adlaw sang kalabanan nga malino nga protesta sang masa naglupok sa kasingki samtang mga riot police nagbutang sang water cannon sa mga engkwentro sa madamo nga kalabanan nga mga pamatan-on nga nakamaskara nga naghaboy sang mga bato kang naguba sa mga bildo sang isa ka outpost sang pulis. Ginaresto sang mga kapulisan ang 72 ka mga tawo lakip na ang 20 ka mga menor de edad sa duwa ka separado nga insidente nga nakita nga hindi magkubos sa 39 ka mga opisyales ang napilasan kag isa ka trailer nga gingamit bilang barikada ang ginsunog. Ang kaakig sa ginatawag nga mga ghost project sa infrastruktura nga nagadamo sa pungsod sa nabagatnahan nga sidlangan nga Asya halin sa ginbuksan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya zona sang Hulyo nga nagasunod sa pila ka semana nga makamalatay nga pagbaha. Sunod sa mga otoridad, nagsugod nga wala sing kinagamo pinaagi sa isa ka demonstrasyon sa aga sa isa ka parte nga nagkuha sang halos 50,000 ka mga tawo ang mga rally. Linibo pa ang nagbuylog sa hapon nga rally sa EDSA Ground Zero para sa 1986 nga hublag nga nagpahalin sa diktador nga amay ni Marcos. Madamo nga mga politiko ang nalakip sa mga nagpakigbahin sa protesta sa EDSA, isa sa mga hitabo nga ginsuportahan sang simbahang Katoliko nga naganyat man sang madamo nga mga pamilya. Spirit Morning Balita. Sambay man pa naton nga mga balita national, ginpahayag sang Manila Police District nga may kabugusan nga 72 ka mga nagprotesta ang ilang nga nadakpan kadungan sang anti-corruption demonstration sa Manila kahapon sang Domingo, Setyembre 21. Ini pagkatapos nga ang mga nagprotestang naghimo sang mga bayolente nga buhat nga nagtublag sa isa ka malino nga demonstrasyon. Ginreport sang happy sang MPD nga si Brigadier General Arnold Abad kay Manila Mayor Esco Moreno Domagoso ang mga nakamaskara nga mga demonstrator sa Luneta Park, Ayala Bridge kag Chino Roses Bridge sa Mindiola nangin masingki paagi sa pagtapak, pagduso kag pagpanghaboy sa mga bato, barikada, mga botilya kag mga babaho nga likido sa mga substansya nga ginhimo sa pentura nga ginhaboy sa mga kapulisan. Sa mga ini 51 ang nadakpan sa Ayala Bridge. Ginalaki pa nini sang 38 ka mga individual nga nagpaidalom sa physical examination. Duwa ka menor de edad nga gin-turnover sa Reception and Action Center sang Manila Department of Social Welfare kag 11 ka mga menor de edad ang nagapadayon pa nga ginapaidalom sa Determination of Discernment. 21 naman ang dadakpan sa Mendiola nga ginbugusan sa 14 ka mga adults kag 7 ka mga menor de edad. Ginpahayag ni Abad nga nagapabilin sa kustodiya sang MPD ang tanan nga 70 ka mga nadakpan sa idalom sang District Investigation and Detective Management Division kag Women and Children Protection Section para sa pagpasaka sa mga panumbungon, kaangay sang malicious mischief, paglapas sa Anti-Barricade Act kag iban pa nga may kaangtanan nga mga paglapas. Ginreport man ni Abad nga ginsunog man sa mga hindi makontrol nga mga individual ang idalom sang isa ka 10-wheeler truck kag isa ka nagapark nga motorsiklo malapit sa intersection sang dalan sang Ayala kag Romualdez. Halin didto ang mga nagprotestang nagsaylo pakadto sa Mendiola sa diing ginpadako pa nilang ilang mga aksyon paagi sa paghaboy sa mga tinumpag nga mga bomba sang Molotov, pagsunog sa mga placard kag mga trapala kag paguba sa mga probidad sang gobyerno. Gindugan pa sa opisyal nga padayon ang dugang nga pagpadakop batok sa mga individual nga ginaaligar nag-vandalize kag grabe nga naghalit sa isa ka hotel sa Recto area nga nag-umpisa man sa isa ka pagpangsunog sa malapit nga lugar. Bisan pa sa sini nga pag-aresto ang PNP nagsiling nga naging generally peaceful ang mga rally sa bugos nga pungsod batok sa korupsyon. Sa iba naton nga mga balita sa balitang regional, ang korupsyon ininay sa kapunto sa paghambalanay sa politika para sa mga mangingisda, mga manunudlo, estudyante,
mga lider sang relihiyon, grupo sa mga kababaynhan kag mga ordinaryo nga mga pumuluyo nangin isa sini sa sini nga isyu nga nagakuha sang ila oportunidad, nagaubos sang manggad kag nagapalala sang kaimulon. Inagin paambit nga kaaki nga nagwa sa tion sang trillion peso march kahapon sa syudad sang Iloilo sa diin ang mga tingog gikan sa nagkalain-lain nga sektor ang nagtingob sa pagpakamalaot sa ila ginalaragway nga lapnag sistematiko nga pagpangawat sang gobyerno. Suno kay Riven Blair siyasat ang miyembro sang pamatanon kontra korupsyon. Ang korupsyon wala lang nagakuha sang manggad sang pungsod kundi nagatuga man sang dako nga hangkat para sa populasyon ilabi na sa mga pamatanon nga nagakabalaka sa ila palaabuton. Ginhimo man sa mga lider sang relihiyon ang kagarukan subong isa ukon ginpahayag sa mga lider sang relihiyon na ang kagarukan subong isa ka moral nga sala. Ang mga imo lamo ang nagaantos singlabi kag ang mga kasakit hindi nagid maagwan suno sa pahayag ni Susan Carpio, miyembro sang komunidad sang Diyos Gugma. Dugang pa sini ang korupsyon hindi lamang isa ka isyu politikal kundi isa na ka isyu nga moral. Dugang pa sang mga manunudlo nga ang korupsyon direkta nga nagahalit sa edukasyon. Ang mga grupo sang mga kababaynhan nagsulit sang pagkadesmaya nga nagapakita sang epekto sini sa pagatipan sa kayong lawas kag serbisyo sosyal. Ang rally nga nagsugod sa Haro Plaza kag nagtapos sa Iloilo Provincial Capital naghatag sang igtalugpangod sa nagadamo nga nagadamo nga korupsyon nga mapatsaganas sang mga tawo sa mga hulot klasihan, mga sakayan pangisda kag mga balayran sa buwis. Sa iba naton nga balita mga kaalagad, ginpaidalom sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o kon PDRRMC ang Emergency Operations Center o kon EOC sang Antique sa Blue Alert status bilang preparasyon sa posibleng epekto sang bagyo nga Nando. Si Governor Paulo Everardo Javier paagi sa PDRRMC memorandum ang nagpagwa sang Domingo sang aga Setyembre 21 kag mando sa tanan nga mga municipal kag barangay disaster councils nga mag-activate sang ilatag sa ka-EOCs sa amuman nga alert level. Giin pa siguro sini nga mas mataas ang kahandaan sa emerhensya, mas mabaskog nga koordinasyon kag madasig nga pagsabat sa tanan nga level. Suno sa advisory sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon Pag-asa, ginalauman nga maka-eksperyensya sang mabaskog nga mga pag-ulan sa Antique nga nagalabot sa 50 tubtob 100 mm bangod sa gintingob nga epekto sang Nando kag southwest monsoon. Ang mga komunidad sa manubo kag madali mabaan nga lugar subong man ang mga malapit nga sa bakilid sang bukid ang ginpanugyanan man sang gobyerno probinsyal nga maghimo sang kinahanglanon nga paghalong lakip na ang preemptive evacuation. Naghinyo man ang PDRRMC sa publiko nga likawan ang hindi kinahanglanon nga pagbiyahe ilabi na sa mga lugar nga prone sa baha, mud flows kag landslides. Ginuntat man ang mga aktibidad sa baybayon kag operasyon sa pagpangisda para sa kaluwasan sa mga magagmay nga seacraft kag sakayang pangisda. Ang mga barangay sa kilid sa mayor nga sistema sang Suba kag coastal zones ang ginmandoan man nga hugot nga bantayan ang level sang tubig kag maghatag sang padayon nga update. Ginhatagan pagtamod sa mga otoridad ang importansya sang early warning systems kag preemptive evacuation sa mga residente kag mga kasapatan sa uma kung maglala ang sitwasyon. Sa iba naton nga mga balita, sa mga balita diri sa syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Ginpangunahan ni Representative Ivan Howard Gintos ang Capiz 1st District ang groundbreaking ceremony para sa proyekto sa infrastruktura sa 3 ka mga barangay sa Banwa sang maayon sa gintalikdan nga Setyembre 18. Lakip sa mga proyekto ang pagpaayos ng mga lokal nga dalanon sa Barangay Maalan, ang rehabilitasyon sang multipurpose o civic center sa Barangay Poblacion Ilaya, kag ang pagtukod sang bago nga multipurpose legislative building sa Barangay Poblacion Ilawod. Kaupod ang komunidad sang Maayonanon, nagpabutsag sang pagpasalamat si Mayor Raymond Monmon Malapaho sa mga inisyatibo nga ginpangunahan ni Congressman Ginto bilang kabahin sa nagapadayon nga pag-uswag sang Banwa. Si Congressman Ginto nagsiling nga nagapabilin siya nga malaumon nga madamo pa sa mga proyekto ang yapatuman sa Banwa agud masabat ang mga kinahanglanon sang komunidad.
Ginpakigbahin sini nga nakuhang i-atensyon sa isa ka video nga ginpost sa Facebook nga nagapakita sang isa ka estudyante nga nagatabok sa Bangud Bridge sa tion nga nagataas ang pagbaha. Sulod sa kongresista, gilayon siya nga nagpangaysang pondo pinaagi sa Local Government Unit Support Fund sa bulig ni Senator Lito Lapid agud masolusyonan ang madugay na nga mga problema sa lugar. Sa dugang pa nga balitang lokal, ginanagurahan sang Department of Science and Technology o DOST ang iHub para sa isa ka seremonya nga ginpangunahan ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. Ang paglunsyar isa sa mga highlights ng 2025 Regional Science, Technology and Innovation Week nga ginhiwat sang halin na Setyembre 10-12 nga nagmarka sa pagtukod sa ika-59 nga Innovation Hub sa pungsod. Nahamtang sa pagpabaskog sang papel sa kapi sa sulod sang Western Visayas Innovation Ecosystem. Ang hub ang ginalauman nga magasuporta sa mga pag-uswag sa seguridad sa pagkaon, tayuyon nga mga proyekto sa kadagatan, kag ang pag-integrar sa mga buhat sang Industry 4.0 sa lokal nga negosyo. Ginhandurang walabaw pa sa isa ka pasilidad, ang iHub Copies magaserbe nga isa ka kolaboratibo nga plataporma para sa mga estudyante, mga manog panalawsaw o researchers, mga negosyante kag mga lideres sang komunidad. Magatanyag ini sang mentorship, pinakabag-o nga mga gamit kag mga ikaangtanan sa industriya sa pagpatubo sang mabakod nga kultura sang kabaguhon kag pagnegosyo sa probinsya. Sa iba naton nga balita, sa balitang sports, nagpakita sang iya pagpasundayag sa atubang sang mga fans ang Filipino pole vault star nga si EJ Obiena nga nagdumala sa atletang Ayala World Pole Vault Challenge sang Domingo sa Ayala Triangle. Si Obiena ang nakalabot sa 5.80 meters sa ikaduwa nga pagtingwa nga makuha ang una nga pwesto paagi sa countback. Ang representante sang France nga si Thibaut Colet nakalabot man sa among nga kataason apang kinahanglan ng tatlo kapag tingwa. Agud nga mahimo ini. Sanday Obiena kag Colet pareho nga nakalabot sa 5.9 meters nga marka. Si Peter Liasok sang Poland ang nagtapos naman sa podium paagi sa bronze medal pagkatapos nga makalabot sa 5.60 meters. Ang kahiwatan ni sa kadamgo nga natuman para kay Obiena kag nagpahayag nagpabutyag ang iyahadom nga mapalapit ang sport sa mga Filipino fans pagkatapos nga magpaindis-indis sa 2024 Paris Olympics. Sa ato naman, balitang showbiz, nagbungkag sang iya social media hayatos kahapon agud mag-upod sa mga panawagan para sa accountability sa ginaaligar korupsyon nga may kaangtanan sa mga proyekto sa pagkontrol sang baha nga ginapondohan sang gobyerno. Ang aktres nga si Angel Locsin, ginpaambit na Locsin sa iya Instagram story sang isa ka mensahe nga nagasuporta sa mga Pilipino nga nagapakig-away sa korupsyon kag nagsulat nga kabay hatagan sang Diyos ang mga realista sang dugang nga kusog sa pagpadayon. Suno pa sa aktres ang pagtanaw sa pagtanaw sini sa mga hearing, hindi sini mapunggan nga madumduman ang mga mensahe kag balita sa mga tawo nga nagapangayo sang bulig. Ginpabutyag man sini ang tuman kaakig bangod dapat wala sang nagaantos, wala sang kinahanglanon nga mapilasan kag mapatay kung ginhatag lamang sang gobyerno ang nagakadapat sa Pilipino. Magluwas rin nagpost mga aktres sa iyang ex account samtang sila ang nagapangabudlay sa pagpanrabaho. Ang mga korap naman nga mga opisyales ang nagapagusto sang ilag pagginawi gikan sa mga tax sang mga imol. Ini nga pahayag sang aktres ang pagkatapos ang linibo ka mga Pilipino nga nagpatigayon sang protesta sa bugos nga pungsod nga may dalago nga demonstrasyon sa People Power Monument sa igad sang EDSA kag Rizal Park sa Manila agud pa ka malauto na ginalagar korupsyon sa mga proyekto sa public works. Ang aktres nagupod man sa mga damo nga mga celebrity nga nag-intra sa mga protesta o kung nagpaghayag sang suporta sang rally sa social media. Kag sa aton katapusan nga balita sa Balitang Veritas, isa ka mataas nga lider sang simbahang Katoliko sang Domingo ang nagpanawagan para sa padayon nga protesta batok sa korupsyon nga nagahinyo sa mga Pilipino nga maglihok labaw pa sa isa ka adlaw nga pagtililipon.
Sa paghambal sa atubang sanglinibo sa EDSA People Power Monument, ginpayag ni Cardinal Pablo Virgilio David kag nag-inganyo para sa padayon nga aksyon sa pagbato sang iya ginalagway nga isa ka kultura sang pagpangawat. Nagapanawagan ini sa mga hensya sang gobyerno kag sa mga oversight bodies nga padasigo ng mga investigasyon kag panabton ang mga dapat manabata. Ginpayag ni Cardinal David ang singgit sang publiko para sa konkreto nga solusyon, hindi wala sing unod nga mga tinaga, hindi pagtindog, hindi pagpasundayag sa politika, hindi wala katapusan nga taktika sa pag-atrasar. Ang kardinal nagapangasubo nga ang mga eskandalo sa korupsyon sang nagligad ang masamingan na lubong na lamang sa pag-akomodar sa pagkapromiso sa politika. Linibo nga mga nagmarcha padulong sa monumento sa gintawag sa mga organizers nga trillion peso march ang nagdungan sa ika-53 nga anibersaryo sang martial law nga gindeklarar sa nagtaliwan nga diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. Ang mga pare, madre, seminarista kag mga laiko ang nagbuylog sa protesta nga nagapakamalaw sa ginalagar korupsyon sa flood control kag iban pa nga mga proyekto sa infrastruktura. Ang duga nga prayer rally ang gihiwat sa mga diocese sa bugos nga pungsod nga nagapangayos ang salabton sa multi-billion peso nga flood control kag iban pa nga mga proyekto sang gobyerno. Kag nabatian ninyo mga kaalagad ang kaundahan sang aton nga mga balita nga gintipon sang 88.1 Spirit FM News Team. Subo nga adlaw sang Lunes, Setyembre 22, tuig 2024. Sa tanan nga nagupod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag padayon kita nga magadulong sa inyo sang mga importante nga mga balita kag komprehensibo nga impormasyon buwas nga adlaw. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sa Archdiocese of Capiz nga ginapangunahan sa aton halangton nga Arsobispo Most Reverend Victor B. Bendico Didi. Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father Mark Ranflor kag sa aton nga technical partner at ang technical assistant, madamo nga salamat alagad Benny Dalida. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga mga kaalagad kag God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang Pagia sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sulat Pastoral sang Catholic Bishops' Conference of the Philippines ukon CPCP na hanungod sa korupsyon sa mga proyekto sa pagkontrol sang baha. Setyembre 8, 2025, kapistahan sang pagkatawo sang mahal nga Birhen Maria.